Yeah, yeah. Hindi pagkalimtan asa kalota. Si Brian Coleta, hindi ipagkalimtan pagkakota eleksyon. Pagkalipatan ng mabuot na tao, nagpatanan sang konseyo para pakita sa mga tao nga mapisa, mabuot kag may kahadlok na Diyos. Hindi ko idol ko si Brian Coleta, lagi ka makabulit sa aton nga mga pigado. Bigyan ka na malipatan, bisan magtinano, tita, tito, mama, papa, lolo, lola, magkinuunan. Hindi pagkalipatan si Brian Coleta, isulat kit siya sa #1 sa balota. Gipaagi dinamon sa tubang sa mikropono para pakita namon nga mayo ka nga tao. Brian Coleta, akong gidiya butuhon, siya mapisan kag matinuligon nga tao. Hindi pagkalimtan ang iya nga pangalan, kapitong butuan kagig #1 si Brian Coleta. Akong gidiya butuhon, kay siya mapisan kag mabinuligon nga tao. Hindi pagkalimtan ang iya nga pangalan, kapitong sang butuan siya gidya ang #1. Hindi agid siya malimtan kag malipatan, mataway nga taho kag wala niya sang gamo. Oras na para kita maginugya, magdululungan ta singgit ang pangalan niya. Kay siya makabulig sa aton nga problema, kay siya mabuot kag mapisa, may respeto sa iya nga nasakpan. Kay ikaw ginapabugal sa among nga patirat utang namon. Ang imong nga pangalan Brian Coleta, #1 ka gid sa amon nga balota. Ano ang matabo, hindi ka gid namon malimtan. #1 ka na sa amon. Yeah, yeah. Hindi pagkalimtan asa kalota. Si Brian Coleta, hindi ipagkalimtan pagkakota eleksyon. Si Brian Coleta, ang gidiya butuhon, siya mapisan kag matinuligon nga tao. Hindi pagkalimtan ang iya nga pangalan, kapitong butuan kagig #1 si Brian Coleta. Akong gidiya butuhon, kay siya mapisan kag mabinuligon nga tao. Hindi pagkalimtan ang iya nga pangalan, kapitong sang butuan siya gidya ang #1.